Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippines. Time, 1:27. Ang oras ginadulong sa inyo sang
Kamusta naman mga pinalangga na ito nga mga champion na mati? Kag-welcome naman sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palitong tunad This Is My Life. Yes, Tito Wilma, Sabadong edisyon, Agosto 22, tuig 2020. Ang itong pagpangamusta sa inyo, daray labi na sa itong sa mga senior citizens, as senior citizen, ginagapalangga, ano sila nga daan mo, di ba tawe? Sa itong mga elders sila, na, kag siyempre, Sabado sa Bungadlaw, bugos na naman ang pamilya, kag medyo masako-sako sa sulod sa gato na panimalay tungod trabaho dito, panghimos dito, kag for sure nakapanyaga na ang tanan. Di ba, Tito Wilma? Nakapanyaga na. So, sa aton man mga kabataan dira, kabalugid kita nga aton ginikanan, wala gid nagakulang sa aton sa pagpahanungdom sa mga dapat naton himuon sa karon iya nga panahon. Panahon sa pandemic, ining coronavirus nga ini nga padayon man kita nga nagapasig-away, kag ang hambal wala Tita Wilma, na? Ang hambal nga ang aton kaluwaksan nakadepende man sa aton tagsa kakaugalingon. Kung nagahalong ka, safe. Pero kung nagpatumbaya ka, pag gusto ka, kadto dito, para naman na iya sa imo naman na iya, no? Imo ina-risgo. Kabalo nagkikita subunga daw inway na sa asapan ang itong sini mga opisyal sang gobyerno do hindi na sila makahibalo kung anong pinakamaayo, no? Nga para makabulig sa itong tanan, para maging safe kita tanan. Kung halos palang tipunon kita tanan sa isa ka lugar, kagtitigan nga hindi kita dira makahalin nga ara ang tanan naton kinahanglanon para maging safe kita tanan, himuon nila ina. Yan kasi hindi masarangan. Mga anak, ang tagay nambal na doon, at kinahanglanon ginaton mangin matinumanon kita. Paano magmangin matinumanon ganito, Wilma? Kamati ka mo, kamagsunod ka mo, hindi na pahimo para sa inyo. Kay ang mga nagakatapitan sang coronavirus, nagapadayon nga nagasaka. Kasi kung pagusto mo na sila, masubo-subo ginaiya. Pero padayon man sa nahambal na natin kasi supposedly, karon nga adlaw, Setiembre 22, diba? Subo nga adlaw, siginlit ang, ang moratorium, ba? Sa pagbiyahe sang aton mga kauturan, mga LSIs, halin sa Cebu, halin sa Manila, umpisa na magali na gusto na sila sa pag-abot diri. Aton nagapresyong pa lang kita nga manughalin pa lang sila either sa Cebu or sa Manila, pero kaina iya sang aga, di ba, Tiyawe? Kainaw sang aga, may nag-abot na 123 ka mga bakulod nun nga mga OFWs, nag-abot sa Bacolod Silay Airport, alas 9 sang aga. Kag 11:45. Katimano ka mo da? Kahapon gali tawe, di ba? Sorry, nalipat ako nga kahapon to. Nga kahapon natapos ang duwa ka semana nga moratorium sa pagpabalik sang magluwas sa aton locally stranded individual, sa aton mga ROF, kag sa mga returning residents. So, sa sinaiya, nagahambal si Tita Wilma sa aton mga kauturan, ilabi na sa kutob sa mga labutan sa aton pagpangalaga diri sa This Is My Life sa karon nga hapon, diri sa Dakbanwas ang Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental, kinahanglan ang aton pamilya, aton halungan, kag kung mahimo ang aton man mga kauturan, may pila kita karon iya nga i-share sa inyo mo para sa aton bala mga kauturan. Sa mga kauturan naton nga mga infected sa COVID-19. Kita iya nga wala. Paano naton mapakita ang aton suporta? Sa mga kakilala naton, mga suod naton nga abyan, sa pamilya naton nga natapikan sining coronavirus. Ina karon istoryahan naton kung paano natin mapakita kag mapabatyag sa ila nga ara kita sa tiun, nga ara sila sa kapikitan. Isa ina sa atong kandugon karon nga hapon. Kag syempre sa tungod Sabado subong adlaw, di ba Tita Wilma, wala di si Tita Wilma magbasa sang sulat basta Sabado, hatag kita
gamay man nga mga impormasyon nahanungod sa paton man pagpangabuhi, di ba? Ang maayo iya nga epekto sa mga kabataan kung ang ila ginikanan istrikto, let's say, na kung ginikanan istrikto, bala ang outcome sa ila kabataan maging maayo o kung hindi. Kasi baloon pa man karon na inistoryahan pa man karon. Kag syempre, kay tiari kita balikan nato ng COVID-19, ang curfew, may mga nagapamangkot. Ang curfew, padayon, tugtog sa pista 31, alas 8 sang gabi tugtog, alas 4 sang kaagapon. Kag tandaan naton diri sa Degbanwa sa Bacolod nga ang tatlo ka mga merkado sa adlaw nga Domingo ano gani lockdown to Sabado subong buwas nga adlaw sirado ang tatlo ka mga dalagko nga merkado diri sa siyudad sang Bacolod. Alin sa Central Market, sa Burgos Public Market, sa Libertad Public Market. Tungod nga nagapatigayon sa disinfection, di ba? Ginatinluan, ginadisinfect ang tatlo naton ka mga dalagko nga mga merkado para inaman bulig sa safety sa aton mga kauturan nga nagakadto sa tagsa ita merkado nagabakal sa aton mga kinahanglan adlaw-adlaw ilabi na aton pagkaon. Ay so. Pero hindi niyo pagkalipatan ang ano Tita Wilma, di ba? Hindi niyo pagkalipatan ang pagsuksok sa inyo sini facial mask. Kadto kamo kundi inda abi niyo lang ha. Facial mask, face shield, inaya, tutuon na ginaya. Kaya, bisan diin ka gani makadto face shield ka, ang face shield subong mandatory na. Bisan diin ka makadto, hindi linya sa mga most o kung dalagko nga mga establishmento, kadto ka sa hardware, kadto ka kundiin, basta magwa ka sa imo balay, kinahanglan gamit ikaw, itakod mo ginang imo face mask. Diba? Kabudlay-budlay, amo pa nang hambal nila nga, bisan sa sulod sa balay, kinahanglan kita mag face mask, di ba? Face shield, tong buto silingon, gali kung magwa kita sa balay, magluwas sa face mask, kinahanglan, may cover pag kita nga face shield. Bisan diin ikaw magkadto, sakay ka sa mga di pasahero nga salisyan, sulod ka sa kundiin kadto, ka may baklon ka, bisan diin nga, pati ba sa magwa ka sa balay, ang imo face shield, ara, gid. Di ba, Tita We, kinahanglan, gid, man kay kabudlay, gid, isang kabunti, pasubong, nga ba, kung hindi lang kita iya siling, maghalong kag magpamatik sa atong sini mga opisyal sang gobyerno ano na ay hanamadan kaneto no ang atong sini mga frontliners sa liwat ang aton man pagsaludo kag pagdayaw sa ila sini kabudlay but anyway tawe ang aton sini update sa liwat refresh refresh ta lang sa inyo kay although nga nahatag naman sa inyo nabatian nyo naman sa mga wala na kabati sa ina diri sa probinsya sa Negros Occidental ang atong kaso sang COVID-19 o kung coronavirus nadugangan ini kahapon sang hapon serum na gani na baton may 28 ka bago nga kaso nasa diin sa kabilugan ang probinsya sa Negros Occidental may 928 na kaso sang COVID-19 diri naman sa atong sa syudad sang Bacolod, damo-damo lang sa probinsya. Kung 28 sa probinsya, nagdugang pulo iya sa siyudad sang Bacolod. Bot silingon 38 ang bago ka mga kaso sang confirmed cases sang COVID-19. Sa kabugusan, ang Bacolod may 651 na. Ang bugos ng Pilipinas, tawe. Pilipinas, 182,365. Kaya, di ba tawe? 182,365. Kag sa bugos naman nga kalibutan, paamo bala. Sa bugos nga kalibutan, 23 milyones. 23 milyones 108,712 ang kabilugan na confirmed cases ng COVID-19. So, paamulan ta na, dito Wilma. But anyway, dugay-dugay, mabatian ninyo aton, matakuman nga lalentunon, ang inyo paabuton sa aton paglingaw sa inyo tugtog-tak na alas 3, syempre, inyo kubos nga lagad si Tita Wilma, kag sa mga nagaw po dito sa aton sa ilang mga transistor radio, syempre, Tita We, 684 kHz sa inyo mga radio.
Sa ito naman mga viewers sa FB Live, sa nahambal na natin, basta nga may data lang, ara kita sa FB, pangitaon nyo lang ang Facebook page ng Action Radio. Search ninyo Action Radio Bacolod. And from there, ara ang videos, my live, click ninyo, kay Updanay kita. Magluwak pagit sina Tita Wilma, dira sa aton FB Live, ara man ang aton mga fresh nga mga balita lokal kag balita national. Mga dalag ko nga mga balita sa bugos nga kalibutan. Di ba? Kag magluwas man sina Tita Wen man sa bugos sa kalibutan, ano to ba? Siplatan ko kay naman. Ang New Zealand, yes, New Zealand, the way, ang New Zealand naghatag 64 million pesos sa Pilipinas sa away sa nga aton pungsod batok iya sa COVID-19. Wow, tinagin-announce iya sa Department of Foreign Affairs nga naghatag 64 million pesos ang gobyerno sa New Zealand sa Pilipinas para magamit iya sa away kontra COVID-19 pandemic. Ang sunod sa DFA, ang International Organization for Migration o IOM. Amo iya ang magahatag amo iyang nagapanghatag bulig, kag unahon gid ang mga lugar nga mas iaapektado sa pandemic pareho sa Mindanao. Bye. Kag nagapasalamat man si Ambassador Peter Francis Saplicakel sa pagpapauli sa mga New Zealand national sa magpatuman sa quarantine measures iya ang Pilipinas. Kag hambal pagid sang ambassador sang DFA, nagpabalo si Ambassador Kel nga ang New Zealand nagasuporta sa gobyerno sa Pilipinas sa ila sini pamaagi sa pag-contain o kung pagtapna sa health emergency sa karon niya. Yeah. Kag bonano man to kaina sang aga sa tugtog lang kanami sang init sang adlaw, di ba? Kanami sang init sang adlaw. Bo nagaano-ano gigid sa sang gulpi iyan magulugalong na siya. Dugay-dugay abaw nagbundak ang ulan magsagmo hindi na siya mag-untap. Kay kali kundi ang tropical storm, nanging bagyo na siya si Igni, nagbaskog pagid siya. Nagbaskog siya, nanging isa sa tropical storm, tawag siya kay Igni. So, sa weather bulletin naman sa pag-asa, alas 11, kaina, katapusan nga nasiplatan ang sentro sining bagyo sa kalayuon, nga 340 kilometro, aminhan na sidlangan sa Basco, Batanes, mga alas 10 sang aga. Kag ang kuniya ang kabaskugon, ang hangin sinapulso sang hangin, nagalabot sa 65 kilometro por hora, malapit naman sa sentro, kag may pagmadlos nga nagalabot sa 80 kilometro por hora. Nagahulag ang bagyo sa direksyon nga aminhan na katundan sa kadasigon nga 10 kilometro por hora. Pero wala man sa nabatak na tropical cyclone wind signal sa bisan din nga bahin sa atong pungsod. Pero pabutong sa gihapon. Maka-experiensya sa intermittent gas sa Batanes, kag Babuyan Island, bangod man sa southwest monsoon na medyo ginpabaskog sa bagyo Igni, pagmadlos bala sa hangin. Kag mabatsaga naman ang mahuyang tugtog sa sarangan nga may panalagsa nga mabaskog nga pagbukbo sang ulan sa bahin sa Batanes, Babuyan Island, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Zambales, kag Bataan, bangod sa southwest monsoon. Ang hambal naman sa Weather Bureau, posible magagwa sa Philippine Area of Responsibility o CONFAR, ining Igni nga ini, kung hindi karong sa gabi, buwas sa kaagahon. Pero isa pagid ka low pressure area ang ginamonitor sa atong Weather Bureau. So, ari man siya sa sulod sa atong pungsod. Katapusan man siya nga nasiplatan sa kalayuon nga 295 kilometers east, sidlangan sa Davao City. Alas 10 kaina. Posible magabaskog ini. Ining LPA nga ginamonitor nila nga isa pagid. Kag may posibilidad maging tropical depression within 48 hours. Kag bangod man sila padayon, kita nga makabatsyag sang mahuyang
tugtog kasarangan, nga kung kaisa, may mabastog na pagbubot ang ulan. Yan. Kag si Haring Adlaw, kaina, ba namin natutani, alas 5:43 siya, nagpakita, kag magasunod naman karon alas 8:15 iya sa gabi. 6:15 gabi na Tito Wilma. So, ina nga aton update from Pag-asa. Okay? So, relax. Anay dira, mga palangga naton ng mga tagpalamati, hold on, kid. Ang aton matahong nga lalantunon, haragid sa inyo tanan. Halin kay Eva Eugenio. Okay. Tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Para man sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati, siyempre, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Halin kay Eva Eugenio. Ha? So, sa kutub sa ito, niraliwat malabutan sa pagpangalaga diya sa Sus Mylan. Pero sa kaiping na ito nga isla dira sa Guimaras, maayong balita diya para sa ila, mga ang natungod sa COVID-19, kaya daw man sa matulutanghay ng ila lugar. Siyempre, sa isla sa Panay, ang Iloilo, ang probinsya sa Iloilo, siyempre sa Antique, Rojas, kagkapisa natin man pagpangamusta sa inyo. Halong man kamodera, no? Pareho lang kita diri iya sa
probinsya sa Negros Occidental. But anyway, sa nahambal na naton, ada man na itong sa legal website, nalipat si Tita Wilma, ada din na ito ng mga balita. Pwede man kita din na mag-kaop din na, search nyo lang ang Action Radio, try to www.actionradiobacolod.com.ph. Kag sa YouTube, pwede man kita mag-kaop din na, kadto ka mo sa YouTube, i-search nyo lang Action Radio Bacolod. Okay? Oo, Tita Wilma. Sa ito na naidira mga kauturan, sa mga nagsinanglan sa mga matahong kagpris ka nga bulak, kung ano man nga mga okasyon, ano man nga mga events, gusto ni importante nga mga pasibay. Tamyawan anay naton dirang aton mga kautunan sa aton sa mga viewers sa FB Live. Salamat sa liwat kag mayong hapon sa inyo. Kay Virginia San Antonio Alpinda. Good PM action, Tita We. Please tamyaw sa granddaughter ko sa may Buena Park, si Teresa Alpinda, sa iya ika-21st year. So, buong birthday niya. Happy birthday lang sa iya. Salamat, Tita We. Kaya halina kay Virginia San Antonio Alpinda. Okay. Good afternoon, Tita We. Monitoring Barangay Sagasa. God bless. Tede to Kiara Senior. Okay, sa Barangay Sagasa, dire sa mga Bago City, mayong hapon lang da sa pamilya Inson, no? Kay Rowan, kay Inday Lizel, no? Sa bugos ng pamilya. Yunila Tarosan, yes, mayong hapon. Kay Moise Liasa. Thank you, kid. Kag Sacraments Megman, hi. Hilidino Cadiz, salamat sa pagkupag kay Tita Wilma karon nga hapon. Mayong hapon, Wams, kag sa Bat 78, keep safe all. Okay man. Mayong hapon, Tita Wilma, halong kagid perne. Okay, salamat man. Okay, God bless you. Salamat kid. Kag syempre mayong hapon man dira kay Inday Hazel Domingo, kamusta na? Condolences sa pamilya, ha? Okay, salamat gid sa pagpupod kay Tawe. Kag mayong hapon man dira Tawe kay Chan Valiente, kay Kuyang Kadiwa, kay Leonisa Elban Buena, kay Dennis Richard Tiboroma, may presidente sa Energy Fans Club, di ba? Dennis, hi and hello lang dira. Raymar Veranio Lengoste, kay Lilibet Ninia, kay Inday Chino Cesar, Nining Malu, kay Tuto Larry dira. Thank you. Bold ako dako na ginainyo. Yeah, but anyway, thank you again. Anthony Jones, Tabulong Havilio, Araman, Annabelle Resca, Songkip, Miss Heaven, salamat gid sa imo kag mayong hapon man dira. Kag Tita We, mayong hapon pagwit ko lang gali sa migo ko nga manug prutas sa kabangkalan kag manug libod mais nga sinunoy tigo. Ano ginaya? Nunoy tego asyo. Salamat gid. Okay, salamat man. Kag yes, Tita Wilma, mayong hapon man da. Kay Ami Vidal, Ma'am Ami, good afternoon. Kay MJ Santiago Redilla, kay Martin Gonzalez. Kay Myla Diquito, kay Jen Rio, salamat man. Kay Ramselin Retiro Alegre. Kay Che Valencia. Okay. Hasta lang dira anay kabalikan talang kamo karon iya. Ara man gali daog upod sa aton online. Hi Tawe, pamati lang ko di sa program mo, Albert of Kabangkalan. Kamusta na? Good afternoon. Ha? Kakainday Ophelia Galero RC dira sa Isabela. Balikan ko lang karon ang iba nato nga mga greetings. Relax ka mo.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time. Alauna 59. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa Service My Life. Pero antes man siyempre, ay neto na Dr. sa siniman nga hapon, since nga Sabado subong, muna nito supposedly atong letter reading, di ba? Ang aton sini topic ko, topic supposedly. Ang topiko naton tungod Sabado subong nga adlaw, ining partikular sa ginikanan sa kabataan. Na? Sa kabataan, ano bala ang epekto sa mga bata kung ang ilang ginikanan tama ka istrikto? Amo na siya, di ba tawe? Okay, watching from Minnesota, kung good Saturday morning, God bless from Vanessa and Mayo. Good afternoon lang da. Yung ibang relax ng kamudanay. Heart you, Florida Liza. Thank you, Jen. Okay. Ang maayong epekto sa bata kung istrikto ang ginikanan. Pero hindi kaya ka ekspektar nga tanan nga istrikto nga ginikanan. Ang tanan nga ka-istrikto maayong outcome sa ilang kabataan, di ba? Depende man na mo, di ba? May ara nga magataas ang grades ng bata, ang tendency kung striktong ginikanan, di ba? Magataas ang grades ng bata. Manging disiplinado siya. Isa ina sa mga maayong nga epekto sa istrikto nga ginikanan. Pero depende ina sa estilo sa imong pagkaginikanan, di ba la? Kay honestly, wala sang perfect parent. Yeah? Wala din man yung perfecto. Kasi individually, wala yung sang perfecto nga tinuga sa kalibutan, Tita Wilma. Gani man na. So, ang duha sa mga nagapangunan na pamaagi or style sa pagaginikanan, amo iya ang istrikto kag inang masiling tabala nga
halog-halog o kung maalwan, mo na lang maalwan o kung madali iya pasugot sa gusto ng bata, di ba? Ang istrikto nga pamaagi sa pagkaginikanan, amo iyang imo pagka-istrikto. Ang pinakamaayo nga pamaagi sa pila sa mga parents, sabi nga na istorya naton, ha? Ang maayo nga pamaagi sa pagkaginikanan, amo ang imo pagka-istrikto. Na, pero, may mga disadvantages man ang imo piling bala halog, no? Pagkahalog kag mapasinugtanon sa lahat ng sa tanan iya nga bagay, na kag pila sa mga pamatuod nga nangin istrikto ang ginikanan, makita ina tugtog magdako ang bata. Dira mo makita kung imo pagka-istrikto nagresulta sang maayo kung hindi, di ba? Pero ara gid do kanami lang ya bala panumdumon nga tungod sa ka-istrikto sa ginikanan nangin successful ang kabataan. Di ba makita mo ang ilang mga school achievement, isa ina. Isa sa pinakamaayo kung istriktong ginikanan. Mataas ang standard sa mga bata kung ang ila pag-eskwela ang tan-awon. Tuod na, di ba? Ang ila bala mga academics lang tawa, mostly, no? Hindi man tanan, mostly. Kaya nga, ang istrikto nga ginikanan, nagapangayo na sila sang nami nga grade sa ilang mga kabataan, nami nga grade sa ilang klase, di ba? Sa ilang mga kabataan. Kaya ang mga bata naman, nagatutom sa ilang pagtuon. Kaya basta nagatutom ang mga kabataan, mataas ang ila expectation sa ila kaugalingon as well as sa ila ginikanan, diba? Mga parents, kung taas, hindi ko na matutom ang bata mo, maalam ang bata mo, tungod nga, disiplinado ang bata mo, na expectation mo, hindi ba? Pero hindi man pagpatamin, may araw sa nga doon ginakuga na ang atong sa mga anak, di ba? Kag, may araw man ginikaran nga estrikto, ginalimitahan ang mga activities sa mga kabataan. Mayara, di ba? May hindi daw, hindi sila yung sila nga maka-enjoy din. Ina mga experience bala sa mga kabataan nga maka-apekto man sa ila pagtuon. Ba do mga may don't na iya mo nga do hindi mapasugot siya si mama o si papa. Ang mga ang mga masilima na naton mga incentive, hindi man nato na pagkalipatan para nga magtutong pagid sila sa ila pagtuon. Kag gani magapangatubang pagid sila sang husto sa ila madugangan pagid ang ila sining handom sa ila kaugalingon kag magatutong pagid sila sa ila pagtuon. Kag kinahaataga pagid ang ma-develop sa bata, magluwas na sa mga school achievement, kung strict and parents, kumpiyansa sa ila kaugalingon. Di ba? Bintaha ina sa mga kabataan. Kung kumpiyansa sila. Okay. Nagakatabuin na kay nga mabuligan man ang mga kabataan nga makatuon sang mga mapuslanon nga mga pamatasan, di ba? Mga maayon nga mga pamatasan, pareho sa ginatawag disiplina. Batunan sa mga bata nga ini nga dapat makaangkon sila sang makatuon sila bala sa pagpili sang gusto, na makatuon sila sang paghatag solusyon sa mga problema sa ila mismo kaugalingon lamang. Di magagmay pa, may salig na sila sa ila kaugalingon, di ba? Kumpiyansa na sila nga masarangan nila sa pagsulbar ang mga problema nga ila ma-encounter. Tinang mga kumpiyansa nga ina nagaresulta man sang pagka-independent sa bata, di ba? Inang magsiling bala nga sila na mag-decide on their own sa mga gagmay-gagmay nga mga bagay sa ila school, magula na nila tugtog nga magdako sila. So isa ina ka maayo nga palatandaan. Ang ari pagid isa inang makatuon siya bala nga sa iya lang kaugalingon, di ba? Isa iya ka masiling naton pahanugutan naton ang bata na nga makatuon
sa iya, amo na to, dala na natin tawi, no, maging independent siya. Kung permi niya makuha ang gusto niya, ara pagin. Anong bata? Kung gusto niya nga, basta gusto niya, ti pasugtan naman, ti mas spoiled man ang bata, di ba? Ang mga gusto sang bata, daw gusto nila permiya mas makabintaha sila bala sa ibang pag nila nga utod o kung sino man sa pamilya. May ara sila ang kabataan, di ba? Pero ang istrikto nga ginikanan, makaangkon sang bata nga makahibalo iya. Makahibalo kag manin maalam sa dalagan sang kabuhi pag-abot sa adlaw. Pwede na. Di ba? Okay. Ang pagdisiplina, Tita Wilma, isa sa mga benepisyo, no? Isa sa mga benepisyo na bagay nga kung istrikto ang ginikanan, permi, anong ginatudlo sa mga ginikanan sa mga bata, basta istrikto sila, disiplina, ganyan. Ang maayo ginoon sa mga bata, na may disiplina sila kaugalingon, para nga, kung may mga problema sa iban nga issue, kamado sila mag-handle, di ba? Nagahatag sa mga ginikanan nga may istrikto, nagahatag na sila sa mga responsibilidad. Kung wala klase, anong imo obligasyon sa sunod sang balay? Kung may klase, anong obligasyon mo sa imo kaugalingon? Kaya kinanglan tungdan mo ina. Bisan may klase, dapat may obligasyon sila sa balay, di ba? Istrikto na kinanglan kabalo sa mga house chores dira, anong ila dira dapat himuon. Pagbugtaw sa aga, hasta sa ugto hasta maghapon. Kabalo na sila, di ba? Kag may ara man dapat ang istrikto ang ginikanan, may ara na sila mga pagsulundan nga ara na nakalistings na siya, di ba? Nakalistings, ara ginatapik sa puwertahan sang kwarto sa ila kabataan, ang ila homework. Sulat na ang inyong homework pag-abot sa lesson. Kag tinanglan ang inyong school attendance. Ibang pagig ng mga activities. Si makabig na natin, kung makomply na sa kabataan, nasunod sa mga kabataan, pagkakapakita na sa ila pagka-disiplinado. Diba? Yes. So, Tita Wilma, nagabulig ina sa ila sa pag-disiplina sa ila kaugalingon. Pero sa aton mananodisyahan, di ba, ang pagka-istrikto sa ginikanan, depende na iya sa dalaga man sa sitwasyon sa inyo pagpangabuti. May ara istrikto nga ginikanan nga sobra-sobra man nga pagka-istrikto. Nga daw ginakuga naman ang mga kabataan. Nga ano, Tita Wilma, hindi maayo ang nanging resulta sa ilang mga bata. May ara naman nga mga ginikanan nga sobra-sobra ang pagpalangga, sobra-sobra kahalog, kag pag-insyende, ginahata, ginaspoil, no? Ginaspoil mo mga bata. Natagaan sa gusto nila kay Tigerda, nagtrabaho ganito para mahatag kung gusto sang anak ko daw something na amoy na. Nga kulang sa pagpa-insyende kag pagpabatsyag. Nga, hasta nga magdako sila, madalaman nila tuon sa magdako sila, na-notice nyo ba na mga ginikanan? Unlike sa mga kabataan, nga ginapa-insyende, istrikto, o arang sa istrikto, arang pagdisiplina, pagpamatibla kung maghambal, si do mga tao, do mga dalagko ng mga tao, kaya nga, train na sila nga daan, halin sang gamay, asa sa ila pagtubo, asa sa ila paghamtong, ara na sila sa stage nga din, especially sa adolescent stage na muna pinaka-awkward na stage. At that time niya, kabalo na sila mag-decide sa ila kaugalingon. No? Hasta nga maghamtong sila, hasta nga magpangabuti sila. So, ikaw nga ginikanan, dira mo makita, ay amo ni galing produkto ko, amo ni galing ang resulta sang pagka-istrikto ko sa akong kabataan. On the other way round naman, kumparan mo, may araman na mga ginikanan nga tama ka istrikto, pero feeling sa kabataan ginakuga sila, hindi naman nami ang resulta. Amo na sila natong sa tanan nga bagay, ang kinanglan timbang-timbangon, tama na nga itong ginahimo, na maging maayong resulta. Na? Kaya sa tanan na itong ginahimo, may ara, gid nga maayo, kag may ara man nga hindi maayong resulta. Kung tama ka man ka halog sa bata, sa pagpadako mo, sa halin sa gamay, as sa magdako ka, sa magdako siya, kay magpangabuhi, may makita ka man nga diferensya. May ara nga maayong resulta, may ara man hindi maayong resulta. Di ba ginikanan? Nan.
kulang sa pagkaintindi man pagpapabatsag sa ila. So, sabay pa nga atong sinitupikuman sa karon ina Sabado, makabulig man sa atong tagsakan minikanan, na kung tama man kita ka-istrikto, hindi man naton kung tama kita ka-istrikto sa atong kabataan, intindihon pa man ang reaksyon o kung ang epekto sini sa ila. Kag kung tama man kita kakalug sa atong kabataan, ano bala ang nakita naton sa ila pagdako. Kay kung ano kuno ang pag-atisan mo sa imo kabataan, halin sa gamay tugtog nga maglagpo hasta nga maghamtong sila, dila man makita kung ano ka nga klase ng ginikanan. May ara nga ginikanan, siyempre successful sila sa ilang kabataan, may mga ginikanan man na failure sila sa ilang kabataan, dismayado. Amo gina ang life sa kabuhi, di ba? May success, may failure. Pero ang aton mga kabataan, paano mo sa dako? Adi man ang bahay nung atong ginadulog para sa inyo. Alin kay Josh Wilban.
Alin kay Just Gerban, yaton man ginahala din ni Pariman sa iton mga kabataan, sa iton man ginikanan. So sa niya nga hapon nga rin. Anyway, salamat gid na. Kag, ay ang aton gani anay tawi Celebrity Coaching Show. Sila sa mga commercial break. Aha, panamyo, anay dira sa iton sa mga nag-upload sa iton sa FB Live. Watching from Minnesota, yes, Dana ina kay Vanessa Amay. Just dado Frofonga. Good afternoon, hindi Wilma from London. Nga nagaburoy-buroy. Unique ka. Buroy-buroy gidya. Nga nagaburoy-buroy sa pamati sa imong program. God bless, be safe. Likewise, kag Heart You. Heart You, Florida Lisa is watching. Mel Churita Ferrer, good afternoon. Tita Wilma, please greet lang. Tita Panching, dira sa Eroreco. TY More Power. Sorry, get correct, Tita Wilma. Strict parents ang pinaka the best from Ma'am Vanessa Mayo. Yes, Ma'am, almost get. Kag happy watching mandira kay Kim Chukadin Antupina, kay Tuto Ron, good afternoon, salamat gito. Na mayong hapon Action Wilma, halin man kay Tuto Christian Roa, hi and hello. Kag Virginia San Antonio Pinda, sakto na titawe, dapat istriktuhon gid man sila sa hindi makapaayo sa ila, hindi sobra-sobra. Good PM. It feels good earning from home. Yes, Destin Oscar. Man ina. Roy Rafael Ordinal, ayong patamyo sa mga maayo nga mga tao sa La Carlota City. Salamat gid. Mga maayo gid nga mga tao sa La Carlota City. Ang iya siniginatamyaw mga anak mo. Ma'am Maristela Ponce. Good PM. Siling ni Ma'am Maris. Siling, you made me cry of the song Just Grow When You Raised Me. I remembered my nanay 2013 siya na passed away. Mom, sorry. But anyway, thank you so much sa pag-upod mo kay Tita Wilma karon nga hapon. Balikan ko naman siguro dugay-dugay, pero dali gid lang. May ara pa. Dali lang gid. Kay John Michael Milestine, kung mayong hapon titawe, pag-wait ko lang gali si Migo kung manugprutas sa kabangkalan, kag manuglibot sa mais na sinunoy tigo. Ay, huo. Antoinette, salamat gid. Okay, mabalik lang karon si Tita Wilma sa mga greetings natin. Relax lang, anay ka mo dira.
Mahin na nato naman nga tandugon sa inyo sa nahambal ko na kaina. Ang atong sinitandugon since nga COVID-19 pandemic kita. Wow. Do wala katapusan ini nga problema, pero may dapat din kita pabatsagon, no? Sini, no? May kinahanglan gid. Nga ina ba lang sa aton mismo diri sa aton lugar, sa inyo man lugar, di ba may ara din kita mga kauturan nga infected or nag-positive sa COVID-19? So, i-share ni Tita Wilma sa inyo sa sining hapon kung paano naton mapakita ang aton suporta. Paano naton mapakita, paano naton mapabatsag ang aton suporta sa mga kakilala naton, sa mga suod naton, sa mga kasilingan naton or ara sa aton lugar nga naging positive sa COVID-19. Kaya sinayara kita mga kilala, si masakit na sa ila, di ba? Ang masakit dira, kay nga ang iban nagakadula, di ba? Nagakapatay, tungod, wala nila masarangan. Ang kapintas, kagkasupog, sining, hindi natin makita na virus, amuning kaaway naton. Ang coronavirus nga hindi na makita sa aton mga mata mo, amo na siling naton nga kabudlay gid awayon kasi nanglalang gid sa aton himuunta nga maging safe ka og gilingunta mangin matindo ang tanan kay proteksyon na ng aton kaugalingon. Sama sa ni ginahambala naton kung paano makalikaw iya sa among masakit, pero subong ang hambala naton kung paano naton mapakita ang suporta mapabatyag sa ila ang ining mga naging positive sa COVID-19 kung may ara man sa inyong lugar. So may mga dapat hindi kita dapat himuon sa ila para nga mapakita naton kang mapabatyag ina sa ila. Kung pwede na una-una, hindi naton pagkuhaan pictures, hindi naton pagkuhaan video. Sa hospital, tandaan nyo lang, di ba mga positive ara sa mga facility? Kasi sa hospital, patient number lang ng tawag sa ila. Para ano? Para maprotektahan ang ila identity. Bot silingon, kinahanglan man naton halungan ang ila mga informasyon. Get no? Na? Diba la? Likawan man. Likawan man nga istorya sa iban ang ila sinikondisyon. Kaglikawan man ang pagpalaptas ang ila mga pictures o kon video. So, sakit na mo. May ara man mga incident na nagalapsa sa aton komunidad, sa mga grupo-grupo, ang informasyon sa pasyente, sa ila pamilya, sala, gina ba na kaayo. Gani, kung may makita, kag may mahibanuan kita, na, let's say, ginpalapsa ng mga pictures o naman ng mga information sa pasyente, i-call out naton sila. Call out agad sila. Nag-i-explain sa ila nga sala ina. Let's know, sala gali. Sala gali ina. No. Isa pa gid. Hindi naton pag-i-guilt trip na hindi to sila pag-i-guilt trip. Ano magtatawi nga i-guilt trip? Manilab lang ang maghambal ka, abi ka, ikaw mo, gwa ka nga gwa, lagaw ka nga lagaw na. Hindi. O kung hindi magsiling pa, sige, lagaw pa to, lagaw pa more. Sige, explore pa more. No? Mga among sila, hindi kini nato nila dapat paghihambal sa ila. Likawan din nato. Kaya nga, una sa tanan, wala sang may gusto na magmasakit sa among sila klase ila. Kung nagagwa man siya kay nagalagaw, o nagtakabalo kung anong rason sa iya pagwa. Di ba la? Sa ila trabaho. O di ayhan breadwinners sa ila pamilya. Gani wala sa choice, di ba la? Kundi magwa, kag mag-report sa iya trabaho, o kung magkadto man kundiin, kung kinanglanon sa iya pamilya, kung remedyo general man, ang iya sinipalangitanaan, gani mga palangga ito ng mga tagpalamati, wala kita makasibalo. Wala kita makasibalo. Kung ano kabuga, kung ano kabudlay ang ila sinigina experience. Gani kung wala man lang kita sa ihambal na maayo sa ila, set up nila. Yeah. Titirian niya ang mga bakbakan. Kaya, hindi nila deserve ang pang-guilt trip na ginahimo mo or nila.
sa nga result silang na pero sa ila why man na ba ina gina-share ta lang na kag kung pwede hindi man naton sila pagpakahulian kay nga magluwas sa ila pagpakigbato sa amo nga masakit isa sa kaaway sa COVID patient amo ang pagpakahuya sa ila or ang pag-discriminate sa ila diba? Kasi kung kisado kriminal wala ang treatment sa ila, di ba? So, din man na, Tita We, di ba? Do feeling mo na mga kriminal sila iya? Dumduman pa ba na? May incident nga ginalak ang balay, bilog sila nga pamilya, ara sa sunod, kasi kinanglan i-quarantine man ang iban nga miyang gustong panimalay, isang pamilya, di ba? Sakit sila. Sa pihak ng pandemic ni, kulang taon naton, ang hilimuon nga amo sina. Pasiling sa bala, dumdumo na, di naton, tawo na sila mo na. Kinanglan man yan, gani panawag sini. Ining makatawo man kita na. Konsiderar naton sila nga tawo man sila. So kinanglan man yan, ano ko ba, kagilang term ko nga nalipatan ko. Ang kinanglan mangin considerate man kita sa ila, no? Ila binigid sa ining mga positive na ito ng mga kautugan. Ipabat yan ang suporta. Yes, Tita Will. Ipabatsag na ito sa ila. Hindi man kinahanglan sa moral support para masilingin na suportahan mo siya sa iya sitwasyon subong. Pwede lang kaya magkahatag simple na mensahe kung hindi naman. Magpakabakod ka, kag magpaayo ka. Isa na kanami ba't kagon sa nagpositibo yung pasyente? Diba? Yes, i-pray pa ka. Ang pangamuyo namon para sa imo. Hindi gani, sabay pa nga mag-ayo ka na. Naku, ina nga mabulig sa pagpaisog sang ilabalatsagon, sa pagbato. Kaya nga, emotionally, kung maning mahuyang pagid sila, dugangan pagid sang ila paminsaron, apektado ng ila physical, amo na nga nagalugya pagid sila. Nagkabalugid kita nga kalabanan sa mga COVID patients malayo sa ila pamilya. Tungod ara sila sa nahambal ko kaina, ara sila sa facility, isolation facility, ara nila sila. Gani, bisan sa magagmayid lamang na paagi, ipakita naton, ipabatsad naton sa ila na may nagaunong sa ila. Na ara kita na safe iya kag mabaskog no so bisan sa pagpangamuyo naton kag moral support nga mahatag sa ila makapaisog na ina sa ila prayer gid prayer gid makapadakig sa pag-ayo kung mahuya ka man na nga mag-message sa iya i-pray mo na lang siya huya ka mag-message i-pray mo na lang siya iupod mo sa prayer mo every day morning, noon, and night time amo na siling nila isa sa pinaka-effective nga bulong sa anuman niya nga masakit, antes ka matulog sa gabi, i-pray mo ang iya madating nga pag-ayo. Kag ang safety sa niya pamilya, dako na na. Kag ilakip mo man sa pagpangamuyo mo, hindi lang siya, kundi iban pagin nga mga pasyente nga nagapakigbato sa siliya nga balatian. Kung na siling natin bala mga ka-aksyon, hindi natin kinahanglan nga maging frontliner kita, para makabulig kita sa mga may masakit sang COVID-19. Hindi na kinahanglan nga maging frontliner kita, di ba? Ang kinahanglan lang din natin nga maging tawhanon kita. Mo na galing ahmal ko ginanga nalipatan ko. Kinahanglan lang din natin nga maging tawhanon kita. Kag ipabatsyag naton ang aton pagkamahinansanon. Para sa sina, mabatsyagan nila. Mabatsyagan sining mga COVID patient naton na wala gali sila nag-isahanon sa ila away. Ilabi na sa aton mga frontliners na naging positive. Make sure lang. Kung hindi taman sila hindi sila mapalabot sa ila ang aton tingog na ang inyo nga empathize or sympathize sa ila sa sitwasyon ang aton pagpangamuyo para sa ila. Kag padugang pagid sa safety sang iban, siyempre, iupod na ito ng iba na ito ng mga kauturan ng mga positive sa COVID-19. Amo lang din ang pinakamaayo.
Kag i-share naton ina. Ha? I-share naton ang yung share na ni Tita We sa inyo karon nga hapon. Para sa mga abyan naton, para mas madamo pagyud nga mga COVID-19 patients ang aton masuportahan. Pwede ilabi na gid sa mga nagapabulag-bulag kag mga nagapabungol-bungol naton nga mga kauturan. Amo lang gid na mahimo naton subong nga panahon. Ang pagpangamuyo, magluwas nga sundo naton ang mga precautionary measures, ang mga health protocols para sa atong kaugalingon, ang mga wala na ang mga ginadumili sa aton mga lokal nga opisyal nga himuon naton para ina sa aton mismo kaugalingon, sa aton pamilya, ang kaluwasan batok sa COVID-19. So, iupod ina, suportanan naton sa mga nagpasakil para maging madaptig ang pag-contain at pag-tap na sa paglapsa sa inyo. Isig katao mo, pamilya mo, sa labdong mo. Kinahanglan sa siningation maging tawhanon kita. Hindi kita magpakamalaot, kag hindi kita mag-discriminate sa ila. Ang aton pagpangamuyo. Sa aton tupiko sa sininga hapon, sa sininga bahin, diri ko guro ipabati sa inyo ang atong sinipagpangamuyo, o dininyo si Tito Lima sa pagpangamuyo sa Orasio Imperata batok sa COVID-19. Orasio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat man, kag padayon man kita nga nagpangabayo sa tanan, ha? Pangamuyuan na ito ng ato mga kauturan nga nag-experience sa karon sa COVID-19. Upod na itong sila. Kag bisan sa magamay nga paagi, suportahan natin sila. Ari man nga bahanon nga aton ginadilot para sa tanan.
Okay, pananagutan. Na? Yes, ang pananagutan nga ang mga nun, halin kay Hugoy Drilon, aton man ginalingaw sa inyo sa sininga hapon. So relax lang ha. Si Tita Wilma magabalik pa patagat sa pagkatapos ng aton commercial break. Okay, Madam Yoana, kita sa ito dala mga kulturan. Sa liwas naman, nag-upunta ito sa Facebook Live. Yes, kay Marlene Diaz. Tito We, good afternoon. Keep safe. Salamat kit sa ihod. Please din also, sir, good afternoon. Tito We, monitoring always. God bless. No? Salamat kit. Kag, kay Lionela Tarosan. Salamat man. Kay Bert Rocks, my Bert. Fuerte. No, good PM. Actually, will my greetings sa kay Brad Nognog sa Sota. Happy birthday sa iya. No, happy birthday dito sa iya. Kag kay Arita we ako kay Joel Amit mayong hapon tita. Greet ko lang si Rain Miguel. Kay Jose Mongcal Tuhilya, good afternoon. Kay Chinchen Valiente mayong hapon tita Wilma, tamyaw ko lang gali akon mga amiga akag mga kilala sa Barangay Salong Kabantalan City. Mariam Bell or Meriam Val, I'm sorry, Tita Wilma, Meriam Val. Good PM, Tita Wilma, greet ko lang kali family Valencia, kay Mama Annabel, kay Baby Mateo, kay Baby Mateo, mayong hapon, kay Maria Luz Grijaldo Magkunat, hello, good afternoon. Salamat man sa inyo. Okay, okay na siya. Me too. Yes. City 4710. Kag mayong hapon man dala Tita Wilma kay Rosenda Malunes. So, salamat gid sa imo Rosenda Malunes. Mayong hapon lang dira kag nagula na lang siya ganito Okay lang na siya. Kay Rosenda Malunes kag syempre kay Jenny Garcia. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag Maria Luz Shane Catherine Juanites mayong hapon kay Jose Harrison Latinig Junio kay Ronaldin Armamento Cory Vidaha, salamat man kay Ludovico Hanito Jr. Salamat man sa imo kay Ira Kabansagan pag ito Inventor Talorong kay Roy Rafael Ordinel kay Justin Oscar Isa Hapdan Malan. Good afternoon kay Mag G. Kay Eileen Mijares, salamat. Melili Oligo. Kita. Saka salamat din. No? Jonathan Wyndham Roland, good afternoon. Kag, hindi ko na siya makita. But anyway, okay na. Lilibeth Ninia. Yes, hindi Lilibeth Ninia. Mayong hapon lang dira. Kag kay Eunicia Elvan Buena. Kuyang Kadiwa, Jen Valiant. Grace Foss, ma'am, good afternoon. Thank you so much. Kag kay Raymar Deranyo Lingoste. Salamat kita. Okay. So, enough na sa atong siniman nga mga greetings. May hapon tanan nga taga Mansalanaw. Rosely Maluna Salgo, mayong hapon sa tanan nga taga Mansalanaw, kag Manghanoy. Salamat gid. Salamat gid sa inyo. Balikan talang kamo karon ko may tempo pa, ha? Salamat din.
sweet management sa atong liver, kung ito na tayo siyempre nga itong DTX 500 capsule, kay ini ang may detoxifying compound, nga nagatinglo sa nga ito na tayo ng mga active ingredients, phytochemicals, kay anti pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa sini iya nga adlaw sang Sabado. Sabado ni Tita Wilma, di ba? Sabado, Agosto 22, Sabado, Agosto 22, tuig 2020. Sa mga nag-celebrate nila sa ilang birthday, happy birthday! Di ba? Okay, sa mga nag-saulog naman sa ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Umpisahan ta na tawe. Sa una nga zodiac sign, ang Leo. Ang mga Leo, nitaw Hulyo 23, October Agosto 22, mangin mabaskog ang pagsalig mo sa kaugalingon mo karon nga adlaw Leo, kag mangin positive naman ang dalagan sang tensor mo sa imo mga trabaho. Wala problema sa pamilya mo, kung sa mga palangga mo man. Ara ikaw sa husto nga banas para sa kaayuhan, kung padayunon mong imo pagpaninguha. May masuwati mo nga numero, 10, 14, 22, 25, kag 36. Lucky color blue. Sa mga Virgo, ang mga Virgo na may natawag gusto 23, tugtog Setyembre 23, ay Virgo, may posibilidad na ang imo isa kaabyan makulam sa imo kwarta o kung isa mo man kakapamilya. So, nakadepende sa imo kung pasugtan mo ina o kung hindi. 8, 16, 24, 30, kag 38, mga maswerte mo nga numero. Old rose is your lucky color. Libra. Ang mga Libra naman ni tao, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Bao, so mga adlaw. Si Libra, lipot sang pasensya. Lipot pasensya mo, subong gani irritable ka, ha? Likawan mo nga manintikon ka lang. Control yourself, ha? Kinanglan ng gida. Mag-relax ka. Maswati mo nga mga numero 4, 8, 10, 13, 25. Your lucky color is orange. Sa mga Scorpio na tao, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Ano man nga sa isang imbitasyon, dapat mo balibaran karon nga adlaw para malikawan mo ang hindi maayo nga hitabo. Maswati mo man nga numero 5, 15, 24, 30, kag 35. Your lucky color is jade green. Sa mga Sagittarius, ang mga Sagittarius naman ni tao, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Ano man ang ginahimo mo subong or ano man ang gina-follow up mo, yes, mangin maayo ina. Pero nami, gid ko na aga mo pati gayon. Mangin maayong dalagan sa imo negosyo kung may negosyo ikaw. So kung wala, okay lang man na yampon. Maswerte mo nga numero 2, 14, 21, 29, kag 35. Lucky color ocean blue. Sa mga Capricorn, Disyembre 22, kung tubinero Justin 9, yes, Capricorn, ang inyo puluyan, matagaan mo na atensyon karon nga adlaw, pero kinahanglan mo malamang pagkatawhay para wala ka sa masakitan nga balatsyagon dira, na samtang nagapanghimos ka, kung anong iso'y pangambal. Capricorn, okay, tawe, mga maswerte mo man nga mga numero 5, 12, 18, 25, kag 31. Your lucky color is light green. Inang una nga mga zodiac sign para man sa ito kag sa horoscope para ya karon nga adlaw. Yes, kay ba si Miss Wilmila
I'm Tina nagaupod. Hello, Mami. Good afternoon. Keep safe and stay healthy. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ng aton commercial break. Dugang na ito. Dugang sa pa namin yun. Kasi sa mga kautulan sa FB Live. Mayong hapon. Tawi, please samyaw sa granddaughter ko sa Bueno Park, si Teresa Olpinda. Happy 21st birthday niya subong. Salamat, kid. Okay. Kay Rosalie Malunes. Tawi. Rosalie Malunes. Calculation based on volume. Now, kag Maghanoy, sakto na Maghanoy. Maghanoy, Tito Wet na. Ma'am Grace Moss, good afternoon. Kay Mary Ann Barredo Cabales, good afternoon. Kay Miss Helen Rios, salamat gid sa imo. Kag mayong hapon man. Kag, Ara siya. Relax ka lang na. Apple nang. Mayong hapon sa imo, apple nang. Salamat din. Kay Chen Valiente, salamat man. Kay Raymar Beranio Lingoste, kay Lilibeth Ninia, salamat din sa imo. Okay, Tita Wet. Jamilo Abdullah Kaibe, salamat man. Yes, kay Ma'am Francisca Batalya, hi Ma'am, good afternoon. Stay safe and healthy. Almira Lima Lazarte, good afternoon. Kay Boy Reyes Cabasa, salamat din sa inyo. Okay, man sa si Isahap Dan Malan, good afternoon. Isahap, mga ngalan nila, no? Ay, na wala mga account name. Cory Vidaha, good afternoon lang sa kay Ludovico Hanito Jr. Ay, Ma'am Nelda Siguamsi, good afternoon. Kay Joseph Magguadalos Reyes, kay Ira Kabansagan Inventor. Thank you. Kay Ma'am Luz Baminda Inventor nila sa San Enrique, mayong hapon. Okay, salamat din. Mabalik pa si Tita Wilma Andy na gali. Relax na kaas ka na lang na da. Salamat din. Standard Time, alas 12:59. Ang oras ginadulong sa Express, ang ito na na 3 o'clock, prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa mga nagulap dito sa ilang zodiac sign para sa ilang horoscope, kung tigan ko na nila tawe mo. Christine Gonzalez Lipa, nag-upod sa itong good afternoon. Thank you, Kian. Sa mga nabili na itong mga zodiac sign, kaya tigan ko na nila, wala ako nabasa ang ilang horoscope. Aquarius, ang mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18, kulat ang gusto nga tion Aquarius. Kag tion na, sang gusto mo matabo. Likawan mo ang magpamasol dira sa ilaw. Mga masuwerte mo nga mga numero 10, 12, 14, 24, kag 31. Lucky color burgundy. Sa mga Pisces naman, ang mga Pisces na tao Pebrero 19 to Marso 20. Sa imo Pisces, abi dugang-dugangi ang imo pagpaninguha kag pagpangamuyo para makalikaw ikaw sa buliyaso. Katawhay sa anuman nga bagay ang mga dapat mong himuon para hindi ikaw magsala. Mga masuwerte mo nga mga numero Pisces, si Ace 14, Justin 9, 24 kag 36. Lucky color, red. Sa mga Aries naman, Marso 21, tugtog Abril 19, oy Aries, igtalupangod, kagusto nga pag-atipan ng imo kaugalingon. Ha? Bagay, nga daw ginapawalaan mo lang sa mga nakaligad na mga sinimana, ha? Mga masuwerte mo nga mga numero 8, Genesis 8, 20, 31, kag 42, lucky color maroon. Tayo kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus naman, na tao Abril 20 to Mayo 20, abi mo wala Taurus, ginapangayo sang panahon, parang malikawan mo ang mga abyan mo, ngang pagkabig lamang sa imo, abyan lang sa pulong, kag hindi sa buhat, likawan mo anay sila. Masuwerte mo nga mga numero 8, Justice 8, Justin 9, 30, kag 32. Dollar green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, mga tao, Mayo 21, Tugtugunyo 21, may maayong nga balita ikaw nga mabaton tungod. Nga, si handa kaya magatubang sa inuman nga ginaangkon mo. Ay, ikaw pa yan, mabakod ang mga Gemini karon nga adlaw. Malampuwasan man kung ano ang problema. Mas swerte mo nga mga numero 1, 9, 12, Justin 9, kag 28. Queen is your lucky color. Kag sa katapusan natin yung zodiac sign Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22 to Hulyo 22. Cancer, bisa nahibaluan mo nga husto ka, hindi ka magpasilabot sa pagdesisyon sa iban. Tugtog, hindi magkonsulta sa inyo. Gets mo? Mga masuwanti mo nga mga numero 14, Justin 9, 21, 39, kag 44. Your lucky color is purple. Okay na, Tita Wilma. So, nabatian yung inyo tag sa zodiac sign para man sa inyo tag sa horoscope sa karon nga adlaw, Sabado, Hunyo, ano ginitaw Hunyo, Agosto 22, tuig 2020. Dasig lang nga sa aton sining panahon. But anyway, sa sini na lang nga bahay si Tita Wilma siguro magpaalam sa aton sini pagpangalagad sa sini iyang weekend para sa inyo tanan. Pero antes may nako magpaalam, ang ito na Bible verse for the day. Halin sa Matthew chapter 10 verse 29 to 31, and it says,
Are not his powers sold for a penny? Yet not one of them will fall to the ground outside your Father's care. And even the very hairs of your head are all numbered. So don't be afraid. You are worth more than many sparrows. Madamong inyo salamat sa inyo mga palangga nito ng mga tagpalamati. So happy weekend sa inyo. Kag happy Saturday and happy family day para buwas Lunes na naman. Standby sa matawag nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.